Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa aton Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ini ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Kasubong sang naandan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw sa inyo nga tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Kamusta kamo si Father Francis Perez Liwat? Ang inyo kaupod sa aton nga programa, ang mga dagway sang paghigugma. Karon mga muyo kita upod sa aton mahal nga Birhen sang Pilar. O Ginoo, paagi sa gamhanan nga pagtabang sang mahal nga Birhen sang Pilar, buligi kag pabakura kami sa amon mga hilikuton kag sa pagsunod kay Kristo. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang Birhen sang Pilar. Suno sa tradisyon sang tuig 40 anyo Domini pa, ang ginsuguran ang simbahan sang mahal nga Birhen sang Pilar, kung sa diin si Santiago nga apostol sa iya pagdingkod sa suba sang Ebro. Wala ini makadala sang Kristyanismo sa rehiyon. Ang Birhen Maria nagpakita sa iya kag nagpamatuod nga ang iya paghimudos indi manginwala ini sang pulos. Ginpangabay man kay Santiago nga ihalad ini nga simbahan sa iya ngalan. Kag ang Birhen nagpromisa sa iya. Akon ginapasalig sa imo Santiago, nga mangin madinalagon ang imo pagdala kag pagbantala sang Kristyanismo sa Espanya, kag ini nga lugar manginbalaan nga lugar kung sa diin ako nagpakita. Luyag ko nga ipasad mo dira ang simbahan sa akon kadungganan. Matuman ini mahal nga Birhen, suno sa imo ginapangabay. Akon gid himudusan nga matigayon ini nga saad sa imo kadungganan. Agud nga ang nagapangayo sang imo panabang. Ila mabaton, suno sa kabubuton sang Diyos. Sa pagligad sa madamo nga mga siglo, upod na ang mga tinuig kun sa diin ang Zaragoza, Espanya, yara sa idalom sa pagkontrol sa Muslim. Ini nga lugar nag-antos ang peste kag gutom, kag subong man ang gera sibil. Apang madamo nga mga tumuluo, ang padayon nga nagbisita, kasubong sa mga balaan nga tawo. Si San Juan de la Cruz, Santa Teresa de Avila, San Ignacio de Loyola, nga nagpanglakaton sa amo nga lugar sa pagpahayag sang ila debosyon sa Birhen sang Pilar, nga amo ang patrona sang Espanya. Madamo nga mga milagro ang nahanabo diri nga simbahan sa ika-17 nga siglo, kag ini, ginsaysay ang isa ka pobre nga naka-eksperyensya sini, si Miguel Juan Pelicer, gikan sa Banwa sang Calanda. Tungod kay ginutod ang akon isa ka tiil, halos hindi na ako makatrabaho. Apang dako nga akong debosyon sa mahal nga Birhen sang Pilar, masunson ang akon pagbisita sa iya, kay nagapangayo ako sang iya pagtabang. Dako ang akon pagsalig ag pagtuo, nga iya ako sabton sa sini nga pangabay. Kag matuod, ginmilagruhan ako sa pagbalik sa akon isa ka tiil. Dako gid ang akon pagpasalamat sa Dios paagi sa Birhen sang Pilar. Kag ini naglapnag nga balita, gani nagdugang ang mga nagpilgrinasyo sa sini nga simbahan. Ang Birhen sang Pilar naging bantog sa bugos nga kalibutan sang tuig 1492 sang pagkadto ni Christopher Columbus sa bag-o nga kalibutan sa pitsa sa iya kapistahan, Oktubre 12.
Ginihingalanan siya nga patrona sang bag-o nga kalibutan ukon New World. Sang ika-20 nga siglo, ini nga simbahan may dako nga parte sa pagtukod sang movement nga Opus Dei. Ang lamhar nga seminarista gikan sa Saragosa ni si San Jose Maria Escriva tagtukod sang Opus Dei, adlaw-adlaw nagabisita sa Birhen sang Pilar sa pagpangamuyo, agud nga hatagan siya sa pagtuytoy kag kapawa. Ang mga miyembro sini padayon sa pagpadungog sa Birhen paagi sa pagsaulog sang iya kapistahan kada tuig. Direman sa aton sa Pilipinas, sa Zamboanga may ginatawag nga isa ka fort nga Real Fuerza de San Jose, kung sa diin ang imahin sa Birhen nakatapik sa ibabaw sang pader sa ika-16 nga siglo. Gintawag sa mga Espanyol nga militar nga Fuerza Real de Nuestra Señora Virgen del Pilar de Zaragoza. Ini nga military fort subong simbahan katoliko na sa mahal nga Birhen o kon simple ginatawag ini nga Fort Pilar. Doon no katahom mga abyan ang istorya sang aton Birhen sang Pilar. Siya nga padayon gid nga nagaupod sa aton kag dira sa aton madalom nga pagsunod sang ianak nga si Jesus. Siya gid nagpasalig nga hindi niya pagpabayan ang tanan nga nagapangita sa ianak kag nagasunod sa iya kabubuton. Ang proteksyon gid sa mahal nga Birhen ara gid nagaupod sa aton. Dugang pa ini nga hatagan sa mga pamalandong ni Father Francis Perez. Karon nga adlaw, aton tun-an ang mahal nga Birhen sang Pilar sa Saragosa. Sang tuig 40, amo ang ginsuguran sang shrine sang Our Lady of Pilar suno sa tradisyon. Si Santiago nga apostol nagapungko sa pangpang sang suba sang Ibro. Discouraged gid siya. Nagalain gid ang iya nga buot bangod hindi siya madinalagon sa pagpabalik sa mga Kristiyano sa amo nga rehiyon. Nagpakita sa iya ang mahal nga Iloy kag nagpasalig sa iya nga ang tanan niya nga kabudlay balusan niya ini. Gani, nagpangabay ang mahal nga Iloy, ang Birhen Maria, nga patindugan siya sang simbahan sa iya kadongganan, kag patindugon ang isa kahaligi nga jasper, tanda dira nga siya nagpakita. Amo tong primero nga kahigayunan nga sa diin ang apostol nga si Santiago nakabatyag sing kabakod. Sa pagtuman sa pangako sa mahal nga Iloy, nangin madinalagon si Santiago sa iyang pagpabalik sa mga Kristiyano sang Espanya. Kag ang lugar nga ini, nga sa diin nagpakita ang mahal nga Birhen Maria, nangin balaan nga lugar o kon holy place. Sa malawig nga mga dinag-on, upod na diri ang mga tinuig nga ang Saragosa, Spain. Yara sa idalom sa paginahom sa mga Muslim, kag nakontrolar nila ini. Naganto sila sang pamiste kagutom. Initanan, dala sang gyera kag pag-ilinaway. Ini nga lugar padayon nga ginakadtuan sang mga tawo, madamo nga mga tawo on pilgrimage. Katulad nanday San Juan de la Cruz, ni Santa Teresa of Avila, kag subong man si San Ignacio de Loyola. Sa ila nga pagpakita sa idako nga debosyon sa mahal nga Iloy kag ang Birhen sang Pilar, nga amo ang patrona sang Espanya. Sang ika-17 o kon 17th century, may isa kadako nga milagro sang isa ka imol nga tawo nga ginahingalanan kay Miguel Juan Pilicer sa banwa sang Calanda. May dako siya nga debosyon sa amo nga shrine sang Our Lady of Pilar, nga masami siya nagapangamuyo kag nagapangayo sing bulig. Ang mahal nga Birhen Maria nagsabat kag nagpakita sa iya paagi sa iya nga pangamuyo, kag ginhatag niya liwat balik ang iya nga utod nga tiil. Ini nga hitabo didto sa Pilar sa Saragosa
naglapta. Ang milagro nakaabot sa madamo nga mga tao kag lugar. Sang tuig 1681, ang hari nga si Carlos Ikaduha nagsugod sang construction kag additional structure sang shrine, lakip na diri ang altar. Ginpadisenyo niya ini sa kay Damian Pumen sang 15th century. Ang dome sang amo nga shrine sang Our Lady of Pilar, ginpapinta niya ini sa kay Goya, Espanyol nga artist nga natawo sa nearby village sang Puente Tudos sa sina nga lugar. Labing hinigugma nga mga kauturan sang Oktubre 12, 1492, isa kadako nga hitabo sa sina nga lugar, si Christopher Columbus nagdungka dira nga gintawag niya ini the New World. Gani gindeklarar ni Christopher Columbus sang 1492 sa iya kapistahan nga ina nga lugar, Our Lady of Pilar, amo ang lugar sa mahal nga Birhen. Kag dira man permi nagapangamuyo sang una ang founder sang Opus Dei. Sa siniman nga shrine nakita ang 15 ka tapak nga imahin sa mahal nga Birhen. Kag may bata nga ginauyatan, kag ang bata nagauyat sang dab o kun sang pating. Suno sa istorya ang mahal nga Birhen mismo amo ang naghatag sini sa kay Santiago nga apostol. Gani sa sulod sang 2,000 ka tuig nga amo nga imahin, abi ninyo labing hinigugma nga mga kauturan sa nakita kag subong man sa obserbasyon, waay ini ginayabukan. Wala sing makatandog sa iya nga imahin, luwas lamang sa 4 ka pari nga amo ang nagaatipan sini. Kag ang mga sakristans nga masami nga nagalimpyo sini. Labing hinigugma nga mga utod, kun aton nga tun-an kag aton gid tan-awon ang interesasyon sang aton mahal nga Iloy, kag ang iya kalapit sa iya bugto nga anak, ang iya pangabay ginasabat sang iyang anak para sa aton tanan. Amo gani, padayuno naton ang pagpangamuyo. Kakabay pa ang mahal nga Birhen sa gihapon. Magabantay sa aton tanan. Ilabi na gid nga iya bantayan ang aton simbahan. Ang simbahan nga ginpundar sang iya bugto nga anak. Kag ini nga simbahan, padayon nga naga-ubra para sa inyo tanan, kag sa tanan nga mga katawhan sang Dios. Mahal nga Birhen, sang Pilar sa Saragossa, igampo mo kami. Mga utod, sa liwat, si Father Francis Perez, nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo liwat, sang maayo nga pagpamati. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis ang imo sharing kag paggiya sa amon sa pagpamalandong, ilabi na gid ang imo nga maid-id nga paggiya sa amon sa pag-istorya sang pagpanalipod sang mahal nga Birhen sa tanan nga mga tumuloo. Ang iya kapiyastahan sa matag Oktubre 12. Magpadayon kita mga utod hasta sa masunod nga semana sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma sa among gihapon nga takna kag istasyon sa aton radyo. Bombo Radio Philippines. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagpakig-upod sa aton, and may God bless us all. Mga abyan, tubtub sa madason nga semana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan, nagapasalamat sa inyo pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sininga istasyon.
Mahimo man kamo mag-contact sa sining address: Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Iloilo City. Or cellphone number 0943-5410-771. Kaupod sa aton santo, pangayoon naton ang bendisyon sa aton mahal nga Dios. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon nga adlaw sang Domingo sa inyong mga kauturan. Dayawon naton kag pasalamatan ang Dios. Ginasaulog naton subong nga Domingo, ang Domingo para sa mga kultura. Nagapahanumdum ini nga manggaranon ang aton pungsod sang nanari-sari nga kultura. Makita unta naton ang katahom sang kada isa, kag tahuron ang nagkalain-lain nga kinaiya sini. Pangagda ini para sa isa ka hamtong nga panimuot, nga makabalo kita magrespeto, bisan pa may nagkalain-lain kita nga panglantaw kag opinyon sa kada isa. Magpapag-ununta sang aton mga relasyon sa pamilya, komunidad, kag aton pungsod, ang aton pagpamati sa pulong sang Dios, kag pagpamalandong sini. Magselebrar kita sa pagpamati sang pulong bilang mga sumulunod ni Kristo. Mga muyo kita sang grasya nga magkalipay kita kag mangin bunayag sa aton pag-alagad sa Dios kag sa aton isig katawo. O Dios nga makagagahom, kabaying ang amon kabubuton, mahalad sa imo, kag mag-alagad kami sa imo pagkahalangdon, sa bunayag nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 35, tubtob 45. Nagparapit santo kay Jesus sanday Santiago kag Juan nga mga anak ni Zebedeo, kag nagsiling sila sa iya. Manunudlo, luyag namon nga himuon mo ang bisan ano nga pagayuon namon sa imo. Ginpamangkot sila ni Jesus. Ano bala ang luyag ninyo nga himuon ko para sa inyo? Nagsabat sila. Tuguti ang isa sa amon nga magpungko sa imo tuo, kag ang isa sa imo wala sa imo himaya. Apang si Jesus nagsiling sa ila. Wala ninyo mahibalui kung anong inyo ginapangayo. Makasarang bala kamo sa pag-inom sa kalis nga pagaimnan ko o kung sa paagi sa pagbunyag sa akon. Nagsabat sila. Makasarang kami. Si Jesus nagsiling sa ila. Matuod nga magainom man kamo sa kalis nga pagaimnan ko, kag mabunyagan sa paagi sa pagbunyag sa akon. Apang wala sa akon puder ang pagpapungko sa akon tuo, ukon wala. Para ini sa mga ginamanan sini. Sa mabatian ini sa napulo ka mga gintutunan, naakig sila kanday Santiago kag Juan. Gintawag sila ni Jesus kag ginsiganan.
Nahibaluan ninyo nga ginadominar sa mga nagahari sa mga hintil ang ila mga sinakpan. Ang ila mga gamhanan ang nagagahom sa ila, apang hindi manginsubong sina sa inyo. Ang bisan sino nga luyag mangin gamhanan sa inyo, kinahanglan mangin sulugoon ninyo. Ang bisan sino nga luyag mauna sa inyo, dapat mangin ulipon sang tanan. Kaya ang anak sang tao wala magkari, agud alagaran kundi agud mag-alagad, kag maghatag sang iya kabuhi sa pagtubos sang kadaman. Nagaagda ang Dios sa aton sa paghalad sa iya sang tanan, ngayara sa aton. Ilabi na ang aton simple, kag kubos nga kasing-kasing. Mamati kita mga utod para sa dugang nga reflections kay Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod City. Maayong adlaw kag welcome sa aton programa, Father Jerivel. Good morning everyone. Ngayong aga, Sister Ameline. We are now on the 29th Sunday of Ordinary Time. So aton sa malandungan aton mga blasahon. Our first reading today was taken from the book of the prophet Isaiah, chapter 53, verses 2 to 3, then 10 to 11. So masikon duwa ka bahin siya, no? 2 to 3 and 10 to 11. The first part, description of what this humble servant is like. Kay man ang iyang topic servant, servant of Yahweh or Ebed Yahweh. So ano ina siya? Ano nga description sa sini nga servant? He is like a sapling, arid ground. Ito muna nga description. Second one, he has none of the features that attract the attention of people. Ano ina siya? Beauty, strength, power. Wala siya. Then number 3, he is a weak person, despised, defeated, and a loser. Sa mga description sang humble servant sa first part. Ang second part shows how differently God judges the life of the servant. So una is, what in the eyes of people is failure, for God is success. Sa mata naton ti napatay ining servant, pero sa ato abangan sa Diyos ya, success ka mo ning paalagyan. Second is, it is through self-sacrifice, suffering, and self-giving that he achieved salvation. Not in sa padaog, not sa paglupig, not din sa pangpantapak, kundi sacrifice, suffering, and self-giving. Lastly, just because he is the victim of hate, injustice, and violence, a servant, free even his own persecutors. Amo nami amo ng katapusan nga pagtan-aw mismo sang Dios, no, lain siya. So ang iyang nagpersecute siya ginpang hilway niya. So thus he saved his people not by ruling but by humbling himself. He frees his people or save his people by kneeling down in front of them to serve them and giving up his life. So that is the first reading today. Description of the humble servant, kag ang mismo ang panulukan sang Dios nga nagakontradict sa pagtanaw naton sang isa ka reality. Then our second reading to the Hebrews chapter 4 verses 14 to 16. So ang iyang topic there is temptation. Ano ba lang temptation nga ina? So diri ginali down sa reading, no? It tells us how Christ will understand our weakness because he himself was tempted like us. And the only difference was that kitaya unfaithful kita, ang Diyos ya wala gidya nagpakasala. Hindi siya layo, hindi sa lain sa aton, kay man siya man gintistigan, siya magintimtar. So thus we can say, masunod ng implication sa aton nga second reading, it shows a Jesus, Diyos naton, very close to us, very mindful of our problems. Kay man experiensyahan niya man mismo, natilawan niya man ang aton mismo natilawan. Una pa sa gaya nakatilaw, sang sina nga mapag-anos before us. Second is, he did not just pretend to be a man. He really was one of us. Munang klaro. Third is, he went through the same difficulties that we encounter in our day-to-day life as a person, as a human being. And lastly, he knows how difficult it is to remain faithful to God, especially when we are afflicted by pain and sorrow. So, amo na ginapayag sang ang temptasyon na ganyan. Jesus gapayag sang ina mismo nga tao gisa nakasindi sa aton, karugig mabudlay mismo ang maging faithful in the midst ng mga pag-antos ka mga pagtilaw nga magyan naton kag ginagyan naton bilang mga sumulunod ni Kristo. That is our second reading. Then our gospel today taken the Gospel of St. Mark chapter 10 verses 35 to 45. Still the continuation of last Sunday's gospel. So background is, he announced for the third time
that he is going to be insulted, condemned, and scourged, and be killed in Jerusalem. So, amo na ginambal niya, third time na makuturan. Pero yung mga disipulo gyapon don't seem to have understood the meaning sa iya ginahambal, no, iya prediction sa iya kamatayon. So, ang gospel subong proof ina sa inability sa pag-intindi sa mga disipulo na nungod sa iya nga passion. Kailain man yung ilayang ginapanumdom. So, hiling nila, on the way ni si Jesus sa Jerusalem, kag on the way na siya magposes ang iya ginarian. Ti ang iya ginarian tuod, paagi man sina ang pagkadto sa Jerusalem by suffering, pero ang ilayang pag-intindi, mag-gain siya power mismo sa pagdaog, no? Sa pagdaog. So, muna ang gani, ang unang nga bahin sa aton nga ebanghelyo, obviously is, ang petisyon sang magutod, James and John. Ano? The two disciples wanted to sit at the left and right of Jesus Christ, the throne of Jesus Christ. Kagang sabat ni Jesus mismo naman ang first part. Ang second part mismo ang pagtudlo niya sa 10 disciples and the rest of them na nungod mismo sang ilang nga panimuot. Okay. So, the first part sa naton, the request of James and John. Siling Jesus, you do not know what you are doing or what you are asking. So, kung aton pamalandungan, it is not really the ambition nga nagkapangayo sila, rason ng ambition gid. Hindi ambition, na oversight gid sila. Para sa ila, the way to greatness is not is not suffering, to oversight. Pero ginaklaro man ni Jesus nga the way to greatness lead through suffering. So wala gid na nila nasantuan bala kung may isa sa ka imo nga hit gid sa tunga-tunga, lapag gid sa tunga ang ila nga paghangop. Then ang second nga element sang first part, drink the cup and be baptized. Ti ano nang meaning sang drink the cup? Cup is often the symbol of joy. We can find that in Psalm chapter 23 verse 5, Psalm 116 verse 13. Kag subong man, cup is a symbol of suffering. Psalm 75 verse 9, Isaiah 51:17-22, Jeremiah 25 verse 15. Kag subong man tayo madamo mga text, no? So, ang silingon, ang cup symbol of joy and suffering. Diyan ang meaning sang be baptized. Baptisistai, yung sa original nga lingwahe sa describe sang ebanghelyo, was used metaphorically to express the thought of being flooded or overwhelmed by calamities. Imaginable, tiyan mo na, pero nagsilman siya sa katapusan, yes, you can drink, yes, you can be baptized. Kaya man, kabalaman sa yung prophesy niya mismo, kung ano mangin malabutan mismo sang magutod si James at si John. So si James, both of them endure great tribulation and suffering. So James was martyred by Herod Agrippa, the first. So, amo na ang mismo ang drink the cup, at the same time be baptized. Third element sa first part, the place nga pagpungko sa wala kag tuo, tatawagin na naton, is given to each one in glory. The place given to each one in glory is a gift of the Father. That's why siling niya, iyan niya ka Diyos nga amay sa pag-decide kung sila pungko sa wala kag tuo. So, ang siling mo sina, kung namang glory mabato naton sa ulihi, sa aton nga pagka-matinumanon, pagka-faithful sa aton nga bunyag, sa aton nga katungdanan. So, iya inagrasya sang Diyos, gift sang Diyos. Not something that can be claimed as a merit by us. Hindi gidya mismo makuturan. Ang second part, so ang reaksyon sa mga disipulo, they became indignant. Pero kung ato maladungan mautod, palaras mo lang sila ka paghangop mismo sang pagsulod Jesus sa Jerusalem to gain power and to gain glory. So, kandi is why, nag-insert naman si Jesus sang iyang pagpanudlo sa iya sa mga disipulo nga ini. Siling niya, religious leaders, rabbis, scribes, priests of the temple, and political leaders. Ano silang klase ka mga leader? So sila they issue orders, demand privileges, want to be greeted ceremoniously. People have kneeled down in front of them, kiss their hand, call them by their honorable titles. Ti amo na ginhambal makutura, no? Ti siling ni Jesus, hindi amo ina ang matabo sa inyo. Na this is not to happen sa inyo naman nga part. Kay klaro man ina, no? Ginasabdong gina ni Jesus. Halimbawa sa Matthew chapter 23 verse 5, making a show of oneself, drawing attention to oneself. So ginabawalan, ginano, so palpal gina Jesus permi. Then Mark chapter 12 verse 38, claiming the best places at meals and in the synagogues. So ginano niya alambas sa gina. Then Matthew chapter 26 verses 6 to 10. So being addressed as nga tawag boss, ama, yano da bala no nga lang dignified nga mga title bala. Nga sa yumihom ka man, kinami man kisa. Di po hindi pwede. So siling niya,
If you want to become great, so malagyan is service mangyapon, servanthood. O man ano? Ti makuturan at the end is gimpadalas ang Diyos not to be served but to serve. Nga mag-alagad siya. Ti klaro makuturan. The way to greatness is servanthood o kung mag-alagaray kita. So what are the points now that we can get in today's gospel? I just want to get the implications mismo sa mga elements, no? Una is letter G. Glory or salvation is always a gift. Ang glory mismo makuturan, no? Ang aton nga himaya, ang aton nga kadalagan, ang aton mismo nga pagsaka sa babaw, ang aton nga pagtanyag, ang aton himaya, our glory is a gift from God. Hindi na mismo yung do you think without the grace of God malabutan naton? So, sometimes namin singatang ang glory nga nalabutan naton, it is also through the help of other people. So, it is also a gift of many people. And eventually, para gina sa imo, it is a gift nga nagalin sa Dios, hindi halin sa imo. Kaya maklaro gina makutura, no? Everything is a grace. Is a grace nga nagalin sa Dios. So our glory, ang ako nang malabutan naton, is a gift from God. So hindi na naton niya merito naton ina. May ano kita, may kusugot na sina, hindi gagoro kaya. So it is a gift from God. Second one is, kung mag-ambition gid man kita, ambition with faith. May pagtuo bala. Ang busilingon sina, ang imong ambisyon para mismo sa Dios, sa kadungganan sa ngalan sang Dios, sa paghimaya sa ngalan sang Dios. Sometimes we have so many little ambitions bala nga pangguba pagalis sa ibang nga tao, no? Magsaka kita, may matapakan kita. Mag-star man kita minsan may madulma naman nga ibang nga tao. Kaya man ti amo na ang dapat mag-ambisyon kita, it is with faith. Kag subong man, nasikan nga A is authority. Authority is a responsibility. Kay otoridad kita, dako gal katong danan nato sa tubangan sang Dios kasubong sa isig tao. So kung give maina nga nagalin sa Dios, dapat man naton nga ipangabuhi responsibility kag reliable kita sina nga grasya sang Dios. Third letter is kung magpa-petition gid man kita, magpangamuyo gid man kita, dapat ang aton nga pangamuyo masigada bala nga napamalandungan, masigada bala nga nagaangot sa aton nga human logic. Kag mismo kasiling kita nga at the end sa aton nga petition, we allow God to be our God. Na hindi kita mangin boss mismo sa aton nga pagpangayo sa Dios. So petition should be reflected, masigada bala napamalandungan, kag mismo masigada bala nga nakuluran sang pagtuo sa Dios. At the end masigada nga come what may, kita, let your holy will be done. And last is, salvation is always there. Pero, dapat nga, naman kita mag-establish man kita, magpundar man kita. That is true service. Then the last S is, success. Success in the eyes of God demands self-sacrifice, suffering, and self-giving. So simply, I want to offer you the term GAPS. G-A-A-A P, then S, or double S. The first one is glory. Glory is a gift from God. Second is ambition with faith. Then authority is a responsibility. Petition should be reflected, meditated, kag subong man nakuluran sang pagtuo sa Dios. And lastly, success, self-sacrifice, suffering, and self-giving. And lastly, salvation must be gained through service. May God bless us all. Kag subong man giyahan ang aton tagipusoon, ang aton nga mga ambisyon, aton nga mga desire, sang aton mismo nga para sang aton nga pagtuo kapahigugma sa Dios. Ang Dios mismo magapakabalaan sa aton mga binuhatan. Madamo nga salamat, Father Jerivel, sa imo pagpaambit sang imo mga pamalandong. Subong man sa mga implikasyon sang aton mga balasahon para sa mas madalom nga pagkomiter kag bugos nga pagsunod kay Jesus para maangkon ang kabuhi nga dayon. Mga utod kabay pa nga ang pulong sang Dios maghatag sa aton sang dugang nga kusog kag determinasyon bilang mga tinun-an ni Kristo. Salamat gid liwat, Father Jerivel, sa imo sharing. Tubtob sa madason nga Domingo, and God bless. Mga utod, magpangamuyo kag magsalig kita sa Dios. Kabay pa ang aton pagsaulog sang 5 kagatos katuig sang Kristyanismo. Year of Mission sa aton pungsod. Year of Amores Leticia Families kag Year of Saint Joseph
dugang nga magpapag-on sa aton pagtuo kag pagsalig sa aton maluluyon kag mahigugmaon nga Dios. We are blessed, blessed 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores. Now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong pag-ibig. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Tanan nga Pilipinhon, santos ug ulahan. dadanghat ko sa Diyos ang among pasalamat. Lakip among panaan na magmatinud-anon. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Madamo gid nga salamat mga kauturan sa inyo pagpakig-upod sa aton. Balunon naton ang pahanumdum sang Ebanghelyo kag ni San Pablo. Ang pagsulay sang gahom nga mahimo makapalayo sa aton sa Dios kag sa aton isig katawo. Gamiton naton ang otoridad nga gintugyan sa aton bilang dalan sa pagserbisyo, ilabi na sa kubos kag nagakinahanglan. Sa pag-alagad, aton kinapalig-on ang simbahan nga amo ang lawas ni Kristo. Hasta sa madason nga Domingo, sa ika-30 nga Domingo sang tuig sa aton liturhiya. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga Dios magpabilin sa aton karon kag sa gihapon. Sa ngalan sang Amay kag sa Anak kag sang Espiritu Santo. Amen.
Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Nga importante ang pagpahayag sa ngalan sang Dios. Ang Diyos gid amo ang kamatuoran, kag bangod sini, indi siya makabutig kag indi mabutigan. Siya amo ang kapawa kag wala gid sing kadudulman sa iya. Ang walay katapusan nga anak sang Diyos, ang kaalam nga nahimo nga tawo, ginpadala sa kalibutan sa pagsaksi sa kamatuoran. Ang Katisismo. Ang Katisismo. Ang Katisismo sang aton Simbahan Katoliko. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Limang dekada nang nagtataguy